ginantos, ginbatas ni Jesus ang pagpasan sa cross, ang mga kasakit, ang mga piyagbiay-biay, ang lansang kagang pagbitay sa cross para ikaw ako mga utod may kaluwasan. Ang pagtuon subong, simanal nga pagtuon, pagbusisi, kag aton pagtungkad sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Ini isa ka Ilonggo nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luis Cito Tomado, kag sa siningation ari ang akon mga bisita, ang akon mga resource persons, magtiayon mga kauturan, mag-asawa, mga batanon pa sila, wala pa gani sila sa mga kabataan. Mga kauturan, akong mga pakilala sa inyo si Ma'am Early Grace Rosarial Octavio. Siya isa sa aton mga professors diri sa aton nga School of Business and Accountancy diri sa CPAC. Isa siya ka CPA, mga kauturan. Ma'am, may adlaw sa imo. May adlaw, Pastor. May adlaw, mga kauturan. Sa liwat na lipay kami nga mangin kaupod kamo sa pagtuon sang sini nga mga pulong nga gapatigid kami nga manami kag damo gid kita may matun-an. Yes, and that's correct. Damo gid kita matun-an, mga kauturan. With this mga kaalam sini mga akon nga mga upod karon, mga kauturan, damo gid kita sa matun-an. Ang ikadua ang iyang bana, si Sir Alep Octavio, graduate siya sa Theology, Bachelor of Theology diri sa CPAC. Isa siya ka freelance nga ministro, mga kauturan. Kag ang iya pasyon amo ang pagdulong sang mayong balita sa mga katawhan. Sir Alep, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor. Kag salamat gid sa pag-invite sa among liwat. Kag mayong adlaw sa aton mga kauturan. Yes, I am excited, Ma'am Early, Sir Alep, sa inyong presensya. Nakita na akong sang ligad mga panahon. Kanami sa mga punto. That's why, ari karon, and then I am still excited. Nga damo, kanami sa nga itong leksyon karon. It's about the crucifixion of Jesus. Kanami kadamo ulit sa mga punto, mga kauturan. Napang sa hindi pa ato na iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation ginoyari kami, nagapalapit sa imo. Una bes, nagapasalamat sa imo gugma, sang imo kayo sa amon. Kari karon natugyan namon ninyo pagtuon, kabay pangambulan nga Espiritu. Magadiyon, kag magahatag sa amon sing kaalam. Nga amon mga nagpalamati, kag amon mga nagatanaw will be blessed together with us. Thank you, Lord, for answering our prayers. In Jesus' name. Amen. Amen. Yes, ma'am. Ang atong sadsaran na teksto. Ang atong sadsaran nga teksto makita sa Marcos kapitulo 15 versikulo 34. Ini nagasiling, kag sa ikasyam nga takna si Jesus nagsinggit sang mabaskog nga tingog, Eloi, Eloi, lama sabachthani, kun sayuron, Diyos ko, nga abalagin patumbayaan mo ako. Yes. Amo na, Ma'am Early, Sir Alep, ang pagpalanambito ni Jesus. Sang dito siya gabitay sa cross, sa Kalbaryo. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Sa atong pagiging Diyos ko, nga agin patumbayan ako. Ining pagtuon naton, Sir Alep, ari na kita sa Biyernes nga adlaw. Okay. Sang ligan nga simana, Wibis sang gabi. Ini karon Biyernes ang kagahon hasta maghapon nga si Jesus nalansang sa cross sa Kalbaryo. 9 o'clock sa atong pa alas 3 sang hapon. Kaya ang first hour is 6 o'clock in the morning. So mag-abot sa 12 hours, that is 6 hours. 6 hours. Oh, plus 3, 9, alas 3. Amo na siya.
Yeah. Ano pa gid sir ali pangaton mapaabot diri sa aton nga leksyon? So amo na pastor no nga ang atong leksyon sila diri nagsugod sa pag-emphasize nga sa sini nga lesson naton sini nga semana madamo kita makita nga mga sa English pa irony o ano na kabaliktaran no mga kabaliktaran yung mga sitwasyon nga may nga damo kita makuha diri nga mga lesson nga very applicable gid especially sa atong time subong bilang katawhan sang Dios. So ang focus gid sina diri is ang kamatayon ni Ginoong Hesus kag kung ano ang butsilingon na sa aton. Kag kung ano ang irony ang kakalagawan pala. Ang irony akong tanaw sa may dictionary. Ang pulong bala nga opposite ang gintagaan mo amo ni hambal mo pero ang meaning sina opposite nga hindi gali amo ma'am ano pa ginatong nasapuan sa sininga semana mga kauturan kag pastor sa sininga semana kung ako sa paglantaw ko pa lang sang topic nakasilinggi ko nga mabugat ni kay mga kauturan ini ang pagkamatay ni Jesus sa cross and it is emphasized or gina-emphasize sa aton nga we must always look or at the closing scenes diba of the life of Jesus Christ. So sa sininga lesson mga kauturan kanami gid kay bisan ang mga pulong ni Jesus no kung ano ang ginamin sina ang pag-antos ni Jesus kung ano ang implications sina sa aton pastor kanami gid sa sininga leksyon. Ari na kita sa Sunday man. Ari di ang irony naman. Ang kaladawan kado ano ni tigin pa man kay ti ang mga Hudiyo tapos na sila dito sa Sanhedrin na pagdala nila kay Jesus dito sa Sanhedrin sa mga Hudiyo, sa mga leaders sa mga Hudiyo ang ilang akusasyon is blasphemy pero ti sa Romanhon niya ang blasphemy is not death wala na yung gapati ang Roma ti under sila sa Roman Empire so ang ilang gintuyo madalo nila kay Poncio Pilato ang ilang akusasyon is sedition. Nga ari ay mga tao ni nagapanudlo nga hindi na maghatag sang mga tribute sa mga taxes kay Caesar kag siya ang hari sa mga Hudiyo. Hindi na gusto ya ang Roma nga may other king. So amo ni ang ilang tuyo nga gindala nila si Jesus. Early morning kung ginganito na niya wala pa ni gani ikamata si Pilato, pagdala nila, pangimuta pa natin na purisa lang si Pilato nga magkatubang kay ti hara na ang mob, hara na ang damo nga tao kagara na ginagapo si Jesus. Yes, Sir Alep. So ang una doon, Pastor, no, nga ang nakita diri naton kung sa atong lesson nga ang irony naman sina diri nga ining si Pilato nga hindi siya tumulo isa siya kapagano nga tao siya pa ang doon na kumbinsi nga hindi niya dapat lansangon si Kristo or Patyon at yung mga katauhan nga mga Hudiyo nga mga religyoso nga mga tao amo pa to yung duso nga ipatyon so amo ning unang irony nga irony nga ginasiling di sa aton nga lesson pastor na siya yang hindi Hudiyo siya pa rin ang nagsiling I find no fault in this man pero ang mga Hudiyo kasinggit ilan siya ang sa akon amo to tama ang irony no ang ikaduha pastor I don't know nakita ko siya kung paminsan ta si Pilato di ba Jerusalem in Judea is a province under the Romans. So may ara sang governor nga na-assign dira which is Pontius Pilate. And kung sa aton diri nga setting sa Negros pastor, ang aton governor is very powerful. Pwede di siya makamake decisions for the improvement or kung ikaguba sang isa ka tawo or sang isa ka lugar. Kung paminsaron ta, he has the power pastor. Pero ang irony naman diri is nga gapadala siya sa crowd. Kung anong ihambal sa crowd, mas mapati pa sa kaysa sa natukiban niya nga ay siya gid manigali ang King of the Jews, siya gid gani nakapamatuod nga siya gid man inyong hari nga ay palansang niyo siya. So do ka amo na bala pastor. And that is the second irony nga ako nga nakita. Yeah, and that's correct. Nga nahugas sa sang kamo. Di ang irony pagidira nga ang mga Hudiyo mismo nga tani niya kay sa imong ginambal pwede gini makasinggit si Pilato poli ka mo. He has the power kay siya ang number one nga tao sa bilog nga Judea. He was vested with that power. Nga sa mga criminal case, sa mga legal civil cases
ang gobernador has all the sole power. Oo, next lang siya sa gobernador. So he can tell the people, pauli ka mo, why di sala? Okay, ikaw to, pauli man ka kay why ka sala. Yeah, but hindi siya gusto nga mag-decide kay gusto siya mag-play sang pleasing. Hindi man siya maakusar sa mga Hudiyo, hindi man siya madali sa Roman government. So, sige kami na bahala, way ito lalabot. Pero ang punto sa Ralph, ang punto nga ako nasapuan diri, you cannot excuse yourself by not making a decision. Yeah, as leaders, kailangan mo decide kita. Yes, Sir Ralph, do you have some more? Oo, Pastor. Ang point pagin sinadiri nga atong crowd bala no. Do na-observe lang ko, Pastor, nga ang tanan nga hambal din ni Pilato puro tanan pamangkot. Pwede no tanan puro tanan pamangkot kag isa man ni sa lesson nga na-learn ko sinadiri nga maghalong kita sa aton ginapamangkutan. Yes. Kay na-mention din kasi Pilato kabalo na sa daan ko anong panghuna sining mga tao mo kabalo na sa mga nahisa sila kay Kristo. So kabalo na sa daan sa matabo nga nagsigi pasagyapon pamangkot sila kabalo masagyapon sang end sang resulta sini. So amo man sa ato makuturan nga maghalong kita especially kung athag man bala sa aton nga do hindi ni siya maayo dapat nga ngayon naton counsel or hindi lang man sa mga tao no kundi sa mga ginatanaw taman sa mga advisors nga ginakuhaan ta maghalong kita sigurado naton nga ang tanan nga ginakuhaan naton isa pulong sa Ginoo nga mong mag-guide gid sa aton sa dalan nga insakto. Yeah. Sa Monday, Ma'am, early, hail the King of the Jews. Sa sini nga panahon, si Kristo na bahanot na. 40 minus 1 slashes. Yes. Kaya kung hindi ka Roman soldier, hindi ka Roman citizen, 39 lang. Pero kung Romanhon ka, 40 gid. 40 gid. O ka mga hampak. Ang mga putik na, ang mga halanot na, may mga butilya pa na, may mga targa pa na. Isa-isa lang why ka na, lipungan ka na. Imagine 39 ang ginantos ni Jesus. And then, ginbutangan pa sa inscription sa babaw nga ginkoronahan pa siya. Ti ang makirigid ay rumigid. Kaya ti ang mga soldiers na kakilala nga siya King of the Jews. Pero ang iyang crown tunokon. That's the irony. Yes. Yes, ma'am. Sa diring adlaw, Pastor, diri nagsugod ang physical. Although, mga kauturan, sa Gethsemane, nagantos na tudaan si Jesus. Kung paminsaron ta, wala to siya insakto nga tulog, wala siya insakto nga kaon, all night he prayed to God to take the cup away from him. Pero hambal gani, if it's God's will, then let this cup nang i-take niya. So sa siningad daw, Pastor, diri na nagsugod. Hambal lipat ginhatag na ni Pilate ang sa inyo na kung ano mo nyo. So, Pastor Ari, kung ginhigot, Jesus, ginkaka sa iyang bayo. Ginhigot siya sa pool. Ginbakol siya. Kaginlagta, kung makautunan, kaya bago hindi ko mayo mapamalandungan bala or maiksindihan ang mga medical terms. So, ginanta ko sa YouTube. Ano ang medical explanation sa pagkapatay ni Jesus. Sambal dito ko, may ara gani nga duwa ka legionnaires, mga dlagko nga tao, Pastor, kag sila ang nagabakol ka ni Jesus. Gambal mo, 39 ka hampak. Dili mga kauturan, kung basahon yung seleksyon, ang ginahampak kay Jesus is composed of tulan, glass, stones, and nails. Kaya kung nakalantaw kita tanan sang Passion of Christ, makita, tanga sakit, gid Pastor. Gakaigo, hindi lang imo panit, pati imo tulan. Kaya ang purpose, gid sang sininga pagbakol, pagpaantos, is para paantoson, gid ang nakasala. Nga, to the extent nga, may muscle ka nga gawiluwig halin sa imo nga panit. Amo to nga si Jesus, no, bisan iya mata, bisan iya baba, do papilang kuno nga ginagisi sa nga naga hampak sa iya kay grabe katalumang mga ginahampak sa iya. And then ginsuksukan siya sa crown of thorns. Ang irony mo na, Pastor, is yes, he is the king. He is supposed to wear kingly robes and kingly nga crown. Pero ang ginhimos iya ginyagota pa sa pastor o ari na ang imo nga corona. Suksuka. Dayon ginagabaw sila sa iya. Pero, hindi ang tsakto nga pagbaw. Pero ang na-note ko di mga pastor, kag mga kauturan, kanang inami, igid. Kag makita tani sa verse, I think, sa Isaiah, nga,
hambal diri he did not respond at all. Yes. Sa Isaiah, Pastor Hambal dira, we all are sheep that have gone astray. We have turned in our own ways. But the Lord has laid on Jesus the iniquity of us all. Hambal, he was afflicted, but he opened not his mouth. He was brought as a lamb to the slaughter. Buot ay lang, Pastor. Wala nga inagawa, bato-bato, pakunuguyodon mo. And as a sheep before his shearer is dumb, wala gid siya nagsabat. Kita, Pastor, bisan kisagamay lang gani nga ano sa atong pride. Taas ko sa susyudad. Ang hunahon mo lang ko na. Adamon na pala, Pastor. Pero si Jesus, wala niya na gin-endure niya tanan ina because of his love for us all. Yes. Kaya ma'am, kung sa atong leksyon pala, kaya na sa may literary presentation ni Mark, sa Mark 15:15 to 20. Inambla ongoing bala. Daw, ang sa tense na daw present perfect. Oo, nga it is ongoing, hindi iya kay ka-present in the period lang dahil. Kaya doon na sa grammar. But it is ongoing. Keep ongoing. Nagapadayon. Ginmak siya, ginbiyaya siya. Hindi lang kaysa, kundi several times. Na, kakinamin isang punto mo, never a word. Nga nagwa sa baba. Nga kung si Barno pa na malikas, yes sir, Allen. Ang ano ko din, Pastor, application sining sitwasyon ni Jesus is nakita ko din yung mocking bala sa Ilonggo na pag BIBI, no? Or posible, Pastor, nga guro lango-lango do dagawa mo man ano lango-lango siya kag do ako wala na biktima ako na, Pastor, kay dunanad kuya kisa mo lango-lango mo which is nakita ko sa diri nga asin pa sa Galatians 6:7 nga God is not mocked, no? So posible ang butsilingon sining verse nga ang Ginoo hindi mo sa malango-lango kay tungod siyempre why sa galango-lango mo hindi siya Diyos nga nagalango-lango duay mo ko nakita nga naglango-lango sa tuod. Pero ang area nga sitwasyon nga ang paglabutaw nila kay Ginoo sa spiritual nga konteksto nga aspeto which is nakasiling ko kisa do ano makita dara ang katawan sa Dios kay isablado example makita ang tao nga do nagadala na Biblia sa una hindi seryoso subong seryoso kisa do binakadlawan tabla. Oo nga siling ko dapat hindi na nabagimuon, no? Hindi ta bala pagyamo na bisan lahog lang kisa pero base makapadiskoryo na sa iya. Maanong iya nga palakaton sa ginatungod sa bisang atong mocking bisan sa ginagmay nga mga butang. Namo na nakita ko di ba sa. Kag isa pagig nga ako nakita kanami sa inyong punto. Isa ko nakita di nga irony. You see, wala kabalong mga audio nga kwanto sila ng ano ni boomerang sa ila nga nagbalik sa ila. Kaya ti ang mga Romanhon niya ginabi-ay nila ang audio ti ariyo inyo Diyos inyo nga hariyo o di ginaludluran sa mga Romanhon ang boomerang sina ang sentro sina ang hata hindi si Jesus. Nabalik na sa mga tao. Kauluya kita bala mga Pilipino kita nga ti sa ibang lugar dito ang Pilipino kauluya na priso na ti kita nga mga Pilipino apektado kita. Huya kita nga atong Pilipino. May lang niya kung mayo kung gold medal sa mga BIBI kauluya. And that's boomerang balik na sa Maudiya nga sila man mismo kasing ilansang sa cross. Wala sila kabalo nga nabalik sila ang kahuyanan bilang mga Hudiyo. Sir Alip, sa atong crucifixion sa Diyos. Arena. Amo na ni Pastor ang sentro bisan tanan kag so sa diri mga kauturan, no, ang gina-focusan naman sa atong lesson ining siling sang mga religious leaders sang si Kristo ato na to sa cross kinalansang na siya nga do parehas man to sa tion nga gintimtar sa wilderness nga ang dugo na question di kung ikaw anak sang Dios. Oo, iyagapon niya pagka Dios. Pero ang gud nila sa Mark 15:31 nga siling diri nga he save others himself he cannot save. None. That's the irony. Amo ning irony di nga
which is tuod gid, no? I mean, pwede niya gid maluwas siya kawalingon. Galing kay ginhimo niya na para nga luwason ang ining mga katawhan. So, bisan to langon pero matuod ni nga ginhimo niya na para nga sila makaangkon sing kaluwasan. Dili nato makita mga kauturan nga si Ginoong Hesus, he was perfectly selfless sa sining kahimtangan. Kaya bisan ara na sa cross, siling pa sa Desire of Ages, mga kauturan, nga ang sentro lagi sa pangunahon ay halin dito sa Gethsemane, hasta nga napatay siya. Ang ara lagi sa pangunahon ay is para lang gid sa iban. Why gid siya nagnuna sa kuguling? Siling pa sa Desire of Ages, he thought only of others. No? Ang isa gani sa mga rason nga nagmotivate sa iya nga padayunon ang pagpasan sining sa lakag sang cross is para sa aton. Amo tong dising pa sa Desire of Ages, amo tong hatagid sa iya sing solid nga decision nga himuon ko ni. Sang nakita niya ang sitwasyon sa mga katawhan kung ano kaluluoy kita, kung pabayaan kita. No? So siling pa Christ's motivation is for others, not because of others. O kay Pilato, yalain, ang motivation niya ni Pilato is for himself, because of others. Totally, masiling ko nga ay ironic man siya nga sitwasyon. Opposite ang ila sitwasyon. Ang nami lang sinadiri, kay sa tanan nga mga tao nga ato sa palibot dito, ang naka-comfort kay Ginoong Hesus, very ironic, yapon. Ato pa yung tupad niya, nga kawatan. Oo. Nga wala nga paabot. Oo, nga paabot. Oo, wala. Siyempre, kabalo siya. Pero sa sitwasyon, why gid siya i-expectar nga siya? Ang in-expectar itong mga tao, mga disipulos niya. Naging pang-aayo yan. Oo. So, diri makita natin mga kauturan nga siling pa sa Desire of Ages nga tungod sining kawatan nga gintawag siya Lord, amo to kunong nakadag siya gleam of comfort. Wow. Dahil nakatag sa kaumpaw. Oo. Tungod sa to. So, amo na ang ano ko dito. Yeah. Before kay Ma'am Early, ang ako ni nakita pa man Sir Early, Ma'am Early kag Sir. Yes, Alit. Yung kwan bala. Ang sa ako nga Ma'am Early, okay lang to ya. Naantos na ni Jesus ang mga paghanot, mga pagdupla, mga pagano ni. Pero ang BI bala nga ang lapas ng Diyos. O hindi ka nakatanaog, naog na. Sakit na kayo. And that's too much. More than sa physical pain. Yet, si Jesus, ginlugto, ginluon mo lang, gintulong tulong na lang laway. For the sake of salvation. Amo na sila, Pastor, nga mas hapos siya okay lang mapilasan kaya sa physical sa panit kaya maayo na yan pero pulong nga ginambal may budlay na magayo budlay na maayo sa tagipuan Ma'am Early ano na sa puwan mo sa diring adlaw nga pastor amo naging bugat kay ilansang naging sa mga kauturan so hambal nila kuno hindi niya sa diri sa aton nga palm sa ginlansang hindi ni makaya niya ang kabugatan sang lawas. So, probably mag-isi ni. So, diri siya sa wrist, mga kauturan. Kag diri sa wrist ko, no, wala na diya sang blood vessel nga kundiin bala nga ma-loss of blood siya bi. Kaya ang purpose ni isang paglansang gani pastor para ni siya sa mga kawatan gid kag sa makasasala. Para nga mag-antos gid. Mag-antos gid sila. Lipay gina mga Romano nga nag-antos ang kawatan. Pastor tapos kabalo gini sila kung paano magpaantos pa ito sa paghampak, no? Sa pagpalansa nga hindi ka bala mapatay. Hindi ka ba yung malabyan ka pa ang isang iban. Ang ibang galigalaw, ito ko na inadlaw, pastor. Tapos, after sila, nang hindi ka pa na mapatay, to ensure nga mapatay ka, pastor, di ba ginalampusan nila gani ang tuhod. Hindi ka panaog. Oo, lampusan ang tuhod. So, diri si Jesus, kung manotice natin, ang mga tinaga nga iya ginamention, ginagmay lang, pastor. Like my mother, no, thy son. Kitungod nga grabe ang iya nga pag-antos. Kung maghambal siya, do ipasaka ang iya nga kaugalingon para nga maginawa sa. So, kung paminsan ron ta, mga kauturan, kung pamalandong ang tagin si Jesus, yung wala gini sa sala, pastor. Yeah. So, pero iya ini nga gin antos tanan para sa aton. Doon ba nakadako ang gugma gid ni Jesus para sa aton, mga kauturan nga. Pakamatsan na gid ta. Kay amo na gani hambal diri in John 1:1 he is the God who is the word and now ginfulfill niya na siya na ang lamb nga napatay
para sa aton. Yes. Mga utod kadamo pag sa amo niya tag kaya ginalagas kita panahon. Ari kita sa Wednesday, Sir Alep. Amo na ni. Iloy-iloy lamang sa baktan. No? Na nagdulom ang bilog nga kalibutan. And then doon na batyaga ni Jesus nga siya na lang alo-along. Ina ba lang mabatyagan mo lang ikaw na lang isa. Kadulom daw kalain mo. Nga di na itong akong mga ligugma, di na ito akong banal, di na ito akong asawa, di na ito akong mga kabataan, why naman? And that's the experience of Jesus. Yes. Ano niya ang punto di Sir Alep? Ang mga dalom-dalom di nga theological insight sa sining panambito ni Jesus. So siling di sa Regios makuturan akong ibasa nga mas nabi mas detalye nga natabo sinati nga ang bilog nga kalangitan daw siling diri na tabunan nila ilamata, they veil their faces. Hindi nila makaya ang hindi nga sitwasyon. Bisan gani ang adlaw ay nagsila. Oo, nagsimpatiya ang nature mismo sa natabo sa sitwasyon ni Jesus. Do bisan tuod nga si Jesus nakasiling siya nga do why na nabatsagan ang presensya sa amay pero ginsiling gali diri mohuturan nga actually ang amay gali kag ang bilog ng anghel na ara dito sa tupad niya sa cross siling si Servetus they were beside the cross. Imagine for sure mahuturan wala sila tiya nagkalipay sa sitwasyon nga katabo kay Kristo pero gintago lang sang amay ang iyang presensya pero they were there. Do siling ko gani do pras sa pasyente nga ara sa ICU nga nakumatos. Why sa to hindi siya aware sang sinos palibot niya pero for sure ang pamilya ya nagatanaw siya do ang muling sitwasyon ni Kristo sa siningation. And it was hindi ya ang nakapasubo gid sinadiri mo turan nagpalain gid sa tagipusoon ni Jesus is ang salangit mismo. Nga amo to ang nga amo ning rason nga nagseparar ang tao sa Dios. It's really because of sin nga naghatag sing kasakit sa tagipusoon sang Dios ang ni Jesus. Hindi ya not so much sa physical super sakit to pero mas sakit gid ya ang tungod sa sala nga amo ning nagpahilayo sa tao sa Dios. Yeah. Thank you. Ma'am, early before ako niyatag si Ma'am, isa ko di kapuntong nga nakita. Kundi nagsinggitan si Jesus, nagpalambiton siya, iloy-iloy, lama sa baktani. Diyos ko. Ang mga tao ya sa palibot, ang nabatian nila, hindi iloy-iloy. Kundi Elijah. Uy, gapanawag sa Elijah. Matuod man, ang Elijah is God. Kay Ili mo, Ili means Ilahi. Ilahi. Means God. Pero, ang irony diri nga despite nga nabatian nila ang panambito ni Jesus. Kag damo man sila nakabati na mo sa during the time sang baptism ni Jesus. Kabati gid sila yan ang tingog nga sila nga this is my beloved son. Di karon at this time many of them were there as well nga nakabati nga gapanawag si Jesus sa amay. On the contrary nagbalik nagpunawag. They refuse to understand. Ang Elijah puntian nga si Elijah ang natawag ni Jesus. And that's the irony. Instead nga tani magsimpatiyas na kay Jesus, gapanawag siya ang amay. Ina-divert nila. They refuse to believe that indeed He is the Son of God. That's the irony. Yes. Sa diri nga adlaw nun, Pastor, sa Wednesday, diri napatay na si Jesus kag nagisi na ang veil nga nagatunga sa holy place kag sa most holy place, meaning ang pag-sacrifice ang lamb natapos na kay si Jesus na ang lamb last nga lamb nga ihalad para sa aton nga sala. So kanami gid kay si Jesus ang iya nga purpose sa pagkadiri sa duta halin sang buhi sa nangin maayo sang ehemplo asa sang napatay sa natuman na gid tanan mga kauturan. Yes. Why nagit kita panahon? Sir Alip sa aton nga last sa Thursday laid to rest. Ano diri ang mga punto nga quickly maimo ang irony naman di kay imbis naman ang iyang mga disipulos ang dapat ang palubong sa iya ato naman niya ang
ang sa site pa mismo sang nagakontra kay Jesus ang patuya ang nagpalubong siya si Joseph of Arimathea ang nagpalubong kag kung sa John no pasama sa John sa Mark mataton pero upod gid si Nicodemus upod man kuha sa iyang alawas so dili natin bala makita makuturan nga mga disipulos sining pa sa ating lesson they were missing in action nga dapat ani ari gid sila pero actually ara man si John no? Juan galing kay do mas aktibo ya ang iban yung mga tao kumpara sa iya. Kag kung inyo manutaran diri nga bisan mismo ang pagpasaan sa cross, isaya ka si Simon da Cyril gagin mention dira sa Desire of Ages ang word nga he was just a stranger naglabay lang to sa iya. Way gito sa tayo kalbot-labot. Siya pa ya ang nagano dayon sa akong nagbabasa pastor nga sang sa tion nga si Jesus ato siya dito sa kay Herod ay sa tiyon nga to sa Sanhedrin, sa council, way pasing dala kay Pilato, may ara na tiyon to nga gindumukan sa mga tao kung wala daw ang pag-untat sa mga Roman soldiers, why daw si Jesus nakalambot sa cross o gani natadtad na sa kainis ng tao sa iya. So again, dito makita nga ang nagbulig pa siya ang mga Roman soldiers. Yes. Mga Roman soldiers. And then again, atong nag-comfort sa iya, ato pa yung kawatan nga sa cross. And isa ini ka dako ang pagpamalandong sa akong pastor kaya siling ko posible ayan nga ining istorya ni Jesus nga base bala history will possibly repeat man sa sitwasyon naton nga dapat sa especially sa uling adlaw. Yeah, mga utod, Ma'am Early, anong imo na sa puwan diri sa aton nga Thursday nga election? Ang sa Thursday itong election mga kauturan ang mga hinigog mga disipulo ni Jesus hindi makitaan. They're missing in action. So basi pareho man tana balang mga kauturan subong kapisan-pisan sa aton mag-participate. Pero sa critical moments paminsaron tagid dra makilalan kung sino gid kita. Kabay pa nga kung kinahanglan na ang aton bulig kung kinahanglan na magsakripisyo ta willing man ta pastor. Ang ako nakita diri ang mga tao bala nga wala ginapaabot amo pa ang nakabulig. Ti ang mga disciples siya nga they had been with Jesus galing kiti wala man sila mahimo kay ti mga ordinaryo lang sila. Isa man ni kaleksyon nga itong makuha nga ang mga natong kauturan nga may mga ara-ara kung isa ara sila ang authority to help sa mga helplessness sa mga katawan sa mga utod sorry lang gid way nagkikita panahon sa hindi pa si Sir Alip magpangamuyo mga utod aton anay yes ma'am last warning ma'am very short. Okay. So mga kauturan, nga ang mga disipulo, missing in action sila at that time because sang ara sila sa Gethsemane kung paminsaron tahambal ni Jesus mo pangamuyo kamo agud na manginhanda kamo. So mga kauturan, it is important that we really connect with God, that we have a relationship with God so that kung ano man ang matabo, manginhanda kita. So buong mga kauturan, pareho kay Pilato, pareho kay Joseph sa Arimathea, they have power. May ara sila kwarta, may ara sila sa responsibilidad. With great responsibility or great power, pastor, comes great responsibility. Amen. It's either we glorify God with that power or it's either mahuy-an si Jesus sa sila ang power nga ara sa aton. So kabay pa hindi kita mga mangin pareho kay Pilate, mga kauturan, nga mas ginsulod niya pa ang crowd than kung ano ang nabala niya ng tsakto. Kundi mangin pareho kita kay Joseph of the Arimathea, mga kauturan, nga bahala na ako anong paminsaron sa iban kay tungod nagapati sa nga si Jesus ang Ginoo ubrahon na gid ang insakto. Amen. Yes sir Alip. So di ba ako naturo sa ni Sister Early nga dapat magpadayon kita sa pag-focus kay Kristo instead sa crowd no. We must focus our eyes on Christ instead of the crowd. Yes. Mga utod amo man kanami gid sa aton nga punto. Ya dapat naton buhaton ang aton dapat nga buhaton. Nga instead nga magpataway lang kita. Let's do what we can do para ma-elevate, maganhagan ang mga kasakit nga nanto ni Jesus. Atong pasalamatan mga kauturan sa hindi pa Sir Alip mga muyo si Elder Herbert and Evelyn Camoni, Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hibieso, Ladel Labalan Cascon, Marlubel Herota Lorin, Sister Antipas Piedad, Jet and Susan Caro, Iboy and Jessica Malabanan, Myla and Johan Susana, John and Goldie Juliki Jr., Doctors Erwin and Dr. Ruda Hardenico, Alex Pedro,
and Ma'am Gina Pedro Ilumer, Ido and Philidon Bandes, Jimmy Trino and Anili Trino Perdido, Pastor Phil and Marlene Peregrino, si Ma'am Leti kag si Sir Arcadio Mendoza, and then Sister Helen Barbasa. Ang Diyos magapakamayo sa inyong amon mga sponsor. Sir Alep. Sige, mga kita mga utod. Amay, salamat gid sa kaluwasan nga mo natanyag sa amon. Nga libre amay. Amon na tun-an sing ginagmay kung ano ka dako kag mabugat ini sa imo tigipusoon ang pagluwas sa amon Ginoo. Kag salamat amay nga tagaan mo kami sing opportunity nga makahibalo sang kung paano mo kami naluwas. Kay pamagi sini amay ang amon nga gugma mag dalom pagid Ginoo, manginhugot pagid amon gugma dira sa imo. Kabay pa amay nga amon ini sa tanang atin ang pamalandungon, ining sakripisyo ginhimo ni Kristo, ang kabuhi niya para sa amon. Ago Ginoo nga hindi kami ma-distract sa amon palibot, daga maging mapinadino namon nga pagsunod Ginoo sa imo kay Kristo. Ina amon ginapangabay, bangod sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.